Mga sa Bacolod City Police Office, sinakabig generally peaceful ang pagsaulog sa Mascara Festival. President Bongbong Marcos Jr. ginakabig naman simbolo sang pagbago kag paglaom ang selebrasyon. Yaring balita nga itong gintutukan. Aga pa lang kahapon, malaba ng linya sa Guasang Paglaom Sports Complex. Sa main entrance sa stadium, mauti nga ginasikyar ang mga bags ang tumalanaw, agon masiguro nga wala sang kontrabando nga makasulod. Hugot nga ginapatuman ng seguridad sa lugar sa pag-abot ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Alas 5 sang hapon, sa nag-abot ang Presidente, siya mensahe ginsaluduhan sa Presidente ang syudad sa pagsaulog sa Mascara Festival. Ramdam na ramdam naming lahat, hindi lang ng ating Bacolod, kung hindi lahat, na talaga handang-handa na ang mga kababayan nating Pilipino na bumalik na sa normal na buhay at ipagpatuloy ang ating mga ginagawa para pagandahin natin ang buhay ng isa't isa, para pagandahin natin ang Pilipinas. Gintawag ni Marcos nga mo successful ang 43rd edition sa Mascara matapos ang duha ka tuig nga hiatus. Bangod tuman, kahugod sa security measures sa Paglaom Sports Complex, wala na nakapalapit sa venue ang mga miyembro ng bagong alyansa Makabayan. Nagpatigayo na lang sila sang malipot nga piket maliyo sa venue, agod pakamalauton ang presensya sa presidente sa selebrasyon nga nabunag bangod sa kapuraot kagutom sang 1980s. Antes nagpadulong sa paglaom, ginpangunahan sa presidente ang paghatag sang ayuda sa syudad sang Talisay. Kabahin diring distribution sang assistance sa mga proyekto sa Department of Agriculture nga nagabalor sang masobra 96.6 million pesos. Nagpanghatag man ini isang 14,498 bags sang palay seeds sa ka mga mangunguma sa probinsya. Ginpangunahan man sini ang paghatag sang financial assistance balor 500,000 pesos sa idalom sang AICS program sa ka mga kwalipikado nga benepisyaryo sa Bacolod City. Samtang, abisan man tapos ang performances sa paglaom, malabas sa gihapon ang linya. Hugot ang pagbantay sa kapulisan sa posible pagluntad sang stampede. Ang Iloy nga si Sheila, natagan sang tsansa nga makasulod apang sa ulihi na deparahan na sini nga wala nang iya kwarta sa bag. Wala ko kabalo bukas na akong bag. Dura ka gina atong gaybe nga bata nga kablo bayo. Ara pa saya o ato to ganing duwa ko ka bata ug ginbilin ko to kami ari pa ko di upo do. Abisan sini, ginakabig sa Bacolod Police nga generally peaceful ang selebrasyon. Kaya na sa aga, balik na sa ila units ang masara 2,500 nga augmentation forces. Napuno gid naton ang paglaom kago nalipay kita nga bisan amo sa to kadamo ang tawo wala sang natabo nga mga major incidents or maskara related nga incidents dito sa ila area. Opod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, Western Visayas.